Sa number 2, was magasukat na isa ka semana humalin sa nagluntad ang encounter sa Himamaylan City. Sunod sa Philippine Army, inibangod may mga nagduga nga puwersa sa NPA para magbuling sa ilang nga mga kaupod. Amat-amato naman patigayunon sa Philippine Army ang clearing sa mga sityo agud to makabalik ang mga evacuees sa ilang puluyan. May report si Romeo Subaldo. Minutos lang masami ang inalawig sang encounter sa Negros pero ang natabo sa Carabalan sa Himamaylan City, masukat na isa ka semana sa buwas. Sunod sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander ng 303rd Infantry Brigade, inibangod nga yara mismo sa lugar ang mataas na opisyal sang NPA. Bisan sila, nakibot nga naglawig ang encounter pero sa ikalima nga encounter nga nagluntad sang Lunes kag napatay ang Regional Operational Commander sang Kumiting Rehiyon Negros sang New People's Army kag spokesperson sang Apolinario Gatmaitan Command nga si Ka Juanito Magbanwa. Didto lang nila nahangpan nga yara gali sa area ang opisyal sang grupo. At kung tanaw natin nga nagdugay, so what are other assumptions can we derive? Di ba? Probably, baka may other groups that come in. Enforcing that. Most probably, siguro. From where, most likely, sir? I think siguro coming from other places. Outside Negros? Within Negros. Because nga, nanginang attack. Yun, nasagot na ni Kwan. Ang iban sa mga NPA ay nagpakuno-kuno na nga mga residente sa lugar. Pero amat-amato na sang army ang pag-clear sa mga sityo nga wala na sa mga NPA para makapauli na ang mga evacuees. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, tingwaan nilang mapalabot ang basic services sa mga residente sa nabukid nga bahin sa Himamaylan. Masami sunod sa army, ini ang rason sang insureksyon sa isa ka lugar. Matters that can help the area. If it's power, if it's water, we'll find out. We'll see if the province can help them. Sa masobra 18,000 ka mga evacuees, may duha ka mga ginreport nga ginhilan at sunod sa PHO pero naumpawa na. Natalana nga magasapol si Governor Lacson kay Mayor Raymond Tongson para maistoryahan kung ano pagid ang abulig kag suporta ang kinahanglan sang LGU para mapahagan-hagan ang problema sang insureksyon. Ang Barangay Carabalan kag Buenavista sa Himamaylan City, ang mga barangay nga identified nga may presensya sa mga rebelde. Sa records ng Philippine Army, kalabanan sa mga aktibong NPA members, residente sang Barangay Buenavista.